naman ang pagkilalang nabatong sang syudad bilang UNESCO City of Gastronomy. Sinilang nga weekend nangin venue ang syudad sa pagtililipon sa Fraternal Order of Utopia, isa ka fraternity nga gitukod sa Ateneo de Manila University Law School sa 1964. Diri ginhiwat ang ika-60 sini nga anibersaryo kag ikalimang National Convention. Miyembro man sa Fraternal Order of Utopia si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga nagabi-abi sa mga bisita sa convention nga nagsugod sang Hunyo 21 kag nagtakop sang Hunyo 23 sa Iloilo Convention Center. Our beloved city has become a favorite convention destination in the country, serving as a venue that fosters connections and worthwhile collaborations for a better and more progressive community. This 60th anniversary celebrations and 5th National Convention has been planned for a long time. In fact, the first ocular visit we made here was on September 14, 2023.